Mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaatag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himo ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtob 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide.
gid. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinaka-importante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan.
masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian. Bombo Radio Bacolod. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namon nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sa nagligad. Ginasako na ni Dali si Riden kung saan o sila makakamol sang milyones nga kwarta. Agod baluno nila sa ila pagbakasyon sa isa ka beach resort. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang kasugpon sang akon pagsaysay. Diri sa Provincial Jail. Natapos na ang akong plano. Kagwala rin isang paltos pa. Kinahanglan nga madula na sang lubos si Danya sa amon banas gadwa ni Dali. Ano pang pulos? Wala na. Kagwala maganisa sa mapanubli pa nga manggad, tugod na puto ng negosyo sang iya nga amay. Tanglahom gid ako. Nga kung mapangasawa ko siya, magaayuhan ako. Gali kay ako pagali ang ginpatalang niya? Pa! Makaidinit. Kaglauman ko. Lauman ko na lang ang kwartang ina nga mong napulo ka milyon ka pesos nga insurance niya. Hustuhan na ina ibakasyon namon nga duha ni Dali sa isa ka beach resort. Nagalibog naman ang ulo ni Reden. Kag nakahibalo ako. Kung nga ang nagapalibog siya. Nagapalibog siya. Tungod. Wala gihapon makahatag ang mga pulis
sang impormasyon. Agod nga madakpan ang nag-rape sa akon. Kag amo man inang kabangdanan. Kung nga ang nahulog ang ginadala ko. Ay, makaluluoy man ang bana ko. Nagkahibalo ako. Nga nagapangalisod siya sang tago lang. Marapit na lang ang bagong tuig, Dalia. Kaya nagaplano ako nga maghiwat kita sa juta nga parte sa likod sa aton balay. Sa likod balay? Barbecue party nga aton nga buhaton. Gani sa likod balay kita mahiwat sina. Kati masugba kita sa mga inasal nga manok, kagamuman sang baboy. May mga bisita ako nga mga amigo ko. Kaga amoy nang gusto nila, inang daw kinauboy lang bala. Samtang nga nagahulat kita sa pag-abot sa bagong tuig. May inom kami, samtang nga nagapalupok. Gani amo ina mas maayo kung sa likod balay kita mahiwat sina. Ate, okay Maayo man ang naisipan mo nga ina Reden. Pila gali kabilog ang imo mga amigo nga makadto diri sa balay? Mga 3 sila kabilog. Pero basi kung opdo nilang ilang ang mga girlfriend, kundi maging-anom na sila tanan. Ate, okay Mahanda ako sang pagkaon para sa ilang mga girlfriend. Okay na. Nagpasugot na si Dalia. Ang pagtiro na lang buhaton sa iya. Tabunan lang ina sa paglinupok. Nagasinigabong lang ang mga palupok. Kag hindi na himbalaan kung sino ang nagtiro sa iya. Pagbukas sa bagong tuig, wala na ako sa problema. Kag makuha ko na ang iyang insurance. Dixie, madali na lang ang bagong tuig. Kung tani, bagong tuig, baguhon naman ang kabuhi mo. Ano yung baguhon ko sa kabuhi, Kuya Nayman? Magbago ka sang dagway Nga magsuksok ka na sang bestida. Kag ang buhok mo nga ina, hindi mo na papaguntingan sang iya sang lalaki. Magpakababayi ka na. Bunano man niya si nanay man. Silingan ka naging lalaki, Kuya Nay. Lalaki ko. Tigage. Nanong katasing? Nga dos hindi magkalabong tsura mo Doon sa nakatulon ka batuan? Ay, Dikoy. Wala lang kita sang paabuton sa aton anak nga ina. Ginlayasan niya ako. Kaya ginapilit ko siya nga baguhon ang niya pagkatao. Pag-abot sang bagong tuig. Galaom ka pa. Papayin ang gagang ina. Patyon giniya ako sa ugtas. Nasilingan ka nga pabayi siya. Wala nga ni siya madudla nga na priso na siya sa sala niya nga wala niya mabuhat. Ay, abaw, Dikoy. Nanugon gid ako sa iya. Nanugon gid ako. Nanugon ako sa aton anak. Nanugon ako kay Dixie. Nanugon gid ako sa iya, Dikoy. Nadula na ang paglaom namon ni Dikoy nga mapabago si Dixie. Sa baylo,
Gintalikdan ang niya ako. Sa pagpadayon ko pagid. Maayo nga balita, Dixie. Bay, ano nga balita na? Naghatag naman sa mga goods sa aton si Badong. Uy, matuod? O titi, ano to nga mga goods? Mga pangbabae kag panglalaki Kag daswon, mga pahumot nga imported. May dala pa gani nga dilatas nga imported man. Pati ang kusina, ginraid nila. Pero mayo ina. May ibaligya kita dari nga mga imported. May ari pagid gani nga malahalon nga mga sapatos. Apang wala sang pares. Man, pulos tuo. Tiko na mo sina. I-plastar naton ina sa may kristal nga may takop. Sa sina, may binta kita. Kag makita gidya nila nga imported ang aton mga baligya. Nagsiling gani ako kay Badong. Nga kinahanglan. Maghatag man siya sa aton sa mga kamisita nga branded. Kay mabakal ina diri. Ati, okay man ina. Kaayuha lang ang pagkarinyo kay Badong Pero, tinguha igid ha. Nga makilala naton ang ilang nga boss. Para bala nga makadiritso kita haw. Sa iya kita ya makaistorya. Ati, oo Pabay ilang. Kay hambalon ko sina si Badong. Ay, ano naman? Nahidlaw na gid ako kay Dalia. Pero, hindi ako makapalapit sa ila balay. Ara nga daan si Reden. Basi bala kung sakit to na ko niya haw. Kag ipapriso naman ko niya liwat. Pero, hindi mahimo Kinahanglan nga makita ko gidya si Dalia. Ano naman? Aha! May nadumduman na ako. Sa bagong tuig. Basi kun makatsansa ako nga makita ko si Dalia, my love. Tungod sa gabi nga ina, madamo sang tawo nga nagapakadto pa kare. Ti kun mag-amusin ha, hindi ako madiparahan. Oy, Dixie. Kinahanglan nga maduloong ko nga daan ang labada ni Inday Dalia. Kay man, ang mga kurtina kuno nga ini, kinahanglan giniya. Kay madamo sila sang bisita para sa bagong tuig. Man, mahiwat sila sang barbecue party sa likod sang ilang nga balay. Barbecue party, nay? Oo. Ang barbecue bala among ila ginasumsuman. Samtang nga nagainom sila, kag nagahulat sila sa pag-abot sang bagong tuig. Kag samtang nga nagahulat sila, maluto sila sang barbecue. Sila mismo ang maluto sila. Amo ina Amo ina ang ginasiling nga barbecue party. Uy, kasadya gali si nanay, no? Oo Siling gani ni Inday Dalia, may mga bisita kuno si Reden. Nga dala kuno nila ang iyang mga girlfriend kuno. Amo gali, nay? Oo, anak. Oy, kitaya ha. Mahiwat man kita bisan juta na nga party ha. Kay basi bala, diri mo bagong tuig ang imo hinablos, kag ang imo magulang. Kundi, masadya man ang aton bagong tuig. Maayo man gani kung diri mamag-ong tuig ang akon nga hinablos kagang akon nga magulang. Para bala nga hindi man ako pagpangitao ni nanay haw. Man mawili na siya sa iya mga apo mo. Kag sa sina, makakadto ako kanday Dalia.
Naidlaw na ko nga daan sa iya. Naidlaw na gidyang kasing-kasing ko nga nagahigugma sa iya. Sa bagong tuig, makadtugid ako sa ila. Lantawon ko lang niya si Dalia bisan sa malayo lang Kinahanglan nga makita ko gid siya. Kasako sa mga tao ba? Kay man, karon sa gabi, bulag tuig na. Mayo lang gani, kay nakita ko kaina nga jutay na lang ang alasalo namon sa balay. Ay, mahingagaw ko sa pagbakal kay base balak ko maubusan kami haw. Kadamo nga daan sang bisita ni Redin nga maabot. Ba? Si Redin? Nakita ko siya? May kaupod siya nga babae. Kag nagadala si Regine sa mga pinutos, nga naputo sa mga Christmas wrapper. Namalaklon sila. Oh, Diyos ko. Kalain sa pamatsyag ko. Ginapanugnawan ako. Kag daw matyabaw ako sa tuman nga kaakig. Anay ka, kisundon ko sila. Ato sila. Nagsakay sila sa taxi. Ani ka bala? Kay masakay man ako sa taxi nga nagdulog nga inaaw. Din ta, ma'am. Sunda atong taxi nga naglakat. Ate, oo, mama. Sa diin sila makadto, ha? Sa diin sila makadto sa babae nga ato. Oh, Diyos ko. Kabay nga nagsala lang ako. Basi kung paryente ato ni Redin. O kung tani, nagsala lang ako. Kung tani, nagsala lang ako, Redin. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo! Mga kabombo, yari si Monsignor